Mayad nga gabi kaninyo tanan, nga mga kauturan diya sa atong probinsya kang Antique, sa atong nasyon Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Salamat sa pagirimaw natin kagabi sa kadya. Padayon kita sa pagpangamuyo kag pagpamalandong kang Santo Rosario nga may kahulugan sa aton kabuhi. Ang mga misteryo kang Santo Rosario amugid ang misteryo mismo kang kabuhi ni Kristo. Kag si Kristo ang Senyor, ang sentro kang aton kabuhi. Sa kadya nga adlaw kang Lunes, aton pangadion kag pamalandungan ang misteryo kang kalipay. Kag aton ni Abay ang intensyon para sa paghamtong kang pagtuo kag pagliusa kang Kristohanong katilingban sa tunga kang COVID-19 o pandemya. Sa pag-umpisa, sindihan naton ang aton mga kandila sa aton altar. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagato ako Sa Dios nga Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang luta. Nagato ako kay Jesucristo nga iya anak, nga bugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Umayag sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, pinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka, Maria, may napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Aton pamalandungan ngayo, kadyangag, adlaw ang misteryo kang kalipay. Ang naunang misteryo sang kalipay, ang pagtunda kay Santa Maria. Amay namon, ngayara ka sa mga langit, pagdayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, patawaran ang mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dalha ang tanan ng mga kalag sa langit,
Ilabi na gid ang may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Uputli ang kasing-kasing ni Maria, Lisua mga makasasala. ang ikaduha nga misteryo, ang pagduaw ni Maria kay Santa Isabel. May namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa amon mga sala, para nang pagpapatawad namon sa kasala sa amon, kadili mo kami ipadaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sa grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga mga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, nga ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, katawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. O
Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ang ikatlo nga misteryo, ang pagkatao ni Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsan sa langit. Hatagan mo kami niyan, singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, ka sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan nga tanan. Amen. O Isos ko, patawaran ang among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, Dala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid ang may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisua ang mga makasasala. Ang ikapat nga misteryo,
ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa amon mga sala, para man sa pagpatawad namon sa kasala sa amon, kadili mo kami ipadaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Himaya, Santa Maria, Iloisang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, nyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. O Isus ko, patawaran ang mga sala. Luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gid ang may dakong kinahanglan sang imo kaluoy. O 12 kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. Ay kalimang misteryo, ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo.
Amay namon, nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Tagan mo kami niyan, singkano namon sa matag adlaw, kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Sili nga ginapatawad namon ng mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay, inunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Magimaya ka, Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Isus ko, patawara kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli ang kasing-kasing ni Maria, Lisua ang mga makasasala. magimaya ka, Reyna, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kaginalauman namon. Magimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol, mga anak ni Eva.
nagapanghakol kami sa imo, nagabako, nagapananis kami sing duta aluwaan. Gani magalamp namon, ilingon sa amon ng matang maluluyon, kasaubos ng matapos ang pagsubol sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santo sang tiyan mo. O maluluyon, o maluglugon, o maigugmaon nga Birhen Maria. Iloy santo sang Diyos, igampo mo kami. Agod mangintakos kami sa mga pinanakpan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagabanaw sa iyong bugtong anak, pinago mo para sa amon ang dulot sa kabuhi walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga yatag mo sa amon, nga nagapamalandong, nagapangamuyo sini nga misteryo sa Santong Rosaryo ni Santa Maria nga Birhen, nga among nasunod ang iya ginatudlo, kagmabaton ang iya ginpanaad, agi kay Kristo nga amon Ginoo, kabay pa. Para sa intensyon kang aton Santo Papa, Ama, magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imtiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inoy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imtiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria, nga napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imtiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig, sa mga katuigan nga tanan. Amen. Salamat, di kaninyo tanan, nga mautod. Kabay pa, sa ramaliwan, sa human nga oras, magirimaw man kita sa pagpangamuyo, kag pagpamalandong kang mga misteryo ka aton Ginoo. God bless us all. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pagdayamon ang imong himaya, O Maria, nga Iloy sang Diyos, bansabon ka sa tanan nga duta, kaghalaran sang gugmang tapos. Maghimaya ka, Birhen nga putli, kabugwason nga labing magayon. Maghimaya ka sang Diyos nga pihi